Suspend ni Mayor Raisa Tranias ang face-to-face classes sa preschool tubtub sa senior high school sa liwat preschool tubtub senior high school sa syudad sang Iloilo para sa buong adlaw Agosto 19. Epektibo ang order para sa pampubliko kag pribado nga mga eskwelahan sa syudad. Suno sa alkalde, maga-shift anay sa alternative delivery mode o kun ADM sa buong adlaw bangod sang duga nga pag-ulan nga ginapaabot bangod sang habagat nga ginapabaskog pa sang tropical depression neneng. Nahibaluan nga base sa data sa mga barangay official kag Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o kun CDRRMO nagdagat sa masobra 60 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang apektado sang pagbaha base na sa alas 8 kagabi nga data. Sa sining apektado nga mga barangay, 546 ka mga pamilya o kun 1,789 ka individual ang nag-evacuate kag as of press time 129 o kun 197 ka pamilya o kun 648 ka individual ang padayon nga yara sa mga evacuation centers.